Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 28 na bulan sang Enero tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Uniga, mapag-on sa gihapon nga partido sa Negros, suno kay Mayor Escalante. Councilor Lopez, ginpasiguro, magabulig sa pagpangita sang satellite nga opisina sang LTFRB. Masubra 50% ginubo sa kaso sang aksidente kag insidente sa selebrasyon sang Dinagsa Festival sa siyudad sang Cadiz, suno sa kapulisan. Labor group sa Bacolod kag Negros Occidental nakit-an man ang madamo sa gyapon na nagaantos sang pigado nga sitwasyon. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga nagmando si PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa sa tanan nga Police Unit Commanders Estricto nga ipatuman ang pulisa para mauntat ang mga illegal nga aktibidad kaangay sang illegal nga panahor. Suno kay Gamboa, one strike policy ang mag-a-apply sa tanan nga Police Unit Commanders nga mapaslawan sa pagpauntat sang illegal nga aktibidad. Suno na may kay PNP Spokesman Police Brigadier General Bernard Banak i-intensify sa kapulisan ang kampanya batok sa illegal nga gambling sa masunod nga 7 ka bulan. Ini balantayan kon bala arang kahon sang mga kapulisan ang dalagko nga mga kapitalista sang illegal nga panahor. Kay kalabanan madakpan, tumbo, bugoy, kag magagmay nga mga panahor, mga pitsi-pitsi nga panahor. Sa sining kahigayunan, ang one-strike policy, base pa malang mag-arang kag kapulisan sa dalagko nga mga kapitalista sa illegal nga panahor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Good morning sa aton mga plantador, gamay kag dalagko man, ari ang dugang nga pamagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro ha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya
apply kamo 6 kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalagko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalagko sang puno, potas para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa 6 kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira ini. Magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang babakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Kadayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbi Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52. Good morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa mga merkado morning ang amon patrol subong nagalambiyong na sa pila ka mga merkado dire sa syudad sa Bacolod, idulong nila sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado plus ang dalagko nga mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, good morning sa aton pinalanggat suki no sa isdaan diri sa Burgos Public Market. Subong sini Aksyon Fred sa kapanaog pero may naglubo pagid no sa presyo man sang isda nga naglubo kay mayad ang panagat subong galing iti may nagmahal sa gihapon kay ninit ang pangwaon sa mga panalagko. Subong sini Aksyon Fred available subong kay ang bulaw no diri kay ungi tagpila subong ang bulaw ta 250 subong sini ini pila ni subong ang aloy 160 kilo 160 subong ang kilo Aksyon Fred pero dagko ni siya like kahapon nga medyo gagmay no naglubo pagid ni siya pero available pagid ini dagko man nga supply sang tuloy
no? Ang tuloy tamban tuloy nimo tawag na ni basta man ni dagko, no? Tamban tuloy pila na ni siya subong. Tagga siyan sa gihapon, no? Ang kilos ang tamban na tuloy. Thank you gid si Bopit sa piyak kalami. Sapit ang inigagmay mo nga bangros ni. Tag 150 tin bahado ni siya Action Fred, no? Kay Bopit niya gagmay. Pero may dagko man diri sa kay Dudong. Dong, ang dagko tani nga bangros. Dong, tagpila? 190 to 200 pesos Action Fred, no? Amo ni ang available subong. Ang kamusta hunta kung nagsaka o kung nagpanubo pag ang price. Dining available subong ang marot ni Dudong. Dong, pila subong ang may gali. May pila ni ang ano ni? Marot, no? 180. 180. O, nagsaka siya. Pero pwede man ay makahayo, no? Mahayuan pa? Mahayuan pa man. Ko ni kapon niya, gamay-gamay lang tayo. 180 gagmay siya kahapon. Pero subong niya pwede na mahayuan from 180. Pwede na maistoryahan siguro sa isa ka 160 Action Fred, no? Kung damo ang pangwaon at magka-timing bagid. Si subong sa kay Nini, available sa iya sa panalagko ni si Action Fred. Pagi ang available so far. Ang pagi ta subong ni tag pila subong? 160. 160 ang pagi. Subong rimandiri ang Blue Marlin. In short, Blue Marlin malasugin no? Manumbok gali, manumbok. O tagpilang manumbok. 450. 450. Amo ni ang nagsaka Action Fred, no? Kay nagligad 400 pero subong 450. Mangkuton tabi kay nagabot may bago kaniyo tangigi. Oo. Bago nagabot pila subong? 400 man Ha? 400. 400 sa gihapon Action Fred, no? Ang thank you gid. Ni no. Muni ang presyo subong sa isda pero ang mayumon nga balita mahilig sa magkaon para sa pasayan Action Fred. Lupo subong ang presyo sang pasayan ng ligad kunti nagligad to 380 dagko na ni siya. Pero subong niya Action Fred nagbuo siya into 280 per kilo sang pasayan dagko na ni siya Action Fred, no? Putian pa. Diri nakita Action Fred. By the way, ang supply diri sang isda subong tatlo ang supplier, Hinubaan, Valladolid kag subong man sa Sibukaw. So, ari na ang balita man gikan sa Regional Hospital. Saman ka diri tatlo mga persona ang ginabulong sa ospital matapos nga punggoanay sa may dalan sang Burgos sa Barangay 17. Ang biktima diri kilala kay Mark Anthony de Sukatan, 31 anyos. Nagapuyo ni siya sa Barangay 18 pero natabong insidente sa may Burgos Barangay 17 diin ni siya ang nakaangkon sang pilas sa iya sininga agtang. Now ini si Mark Anthony de Sukatan na siyempre ang sakay sa iya sininga single nga motor. Pang aksidente nga nagbunggo sa isa man ka motorsiklo nga ginamaneho abi ni Prince Lopez, 26 anyos, nagapuyo ni siya sa Barangay 17, nakaangkon man sa pila sa iya sini nga ulo kag tuhod. Amo man ang naangkon ni Airlay Kimberly Lopez, 29 anyos, kag nagatinara ni siya sa Barangay 17 nga nakaangkon man sa pila sa tuo sini nga agtang. Now sa record sa Regional Hospital ining duha Action Fred sakay man sa single nga motor. Pag-abot bala Action Fred sa area sang Barangay 17 sa may Burgos ayo natubang lambi sa White House. Aksidente man nga nagbunggo man sa isa ka motorsiklo nga ginamaneho man ni Mark Anthony de Sukatan. So man siya na Fred, no? Balita kag balita sa Regional Hospital na lakip na diri ang presyo sa merkado. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati hindi gid magkalipata nga ang Suntown Plus Herbal Capsule kag ang may TC sa ini the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon.
sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante makabakal man kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na kay bisan sa Amerika. Kag kaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal man sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid na sang opisina sang DHL. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, Uniga, mapag-on sa gihapon nga partido sa Negros, suno kay Mayor Escalante. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon. Ginaklaro ni United Negros Alliance con UNEGA Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga nagapabilin nga mapag-uno kung mabakod ang ilang local political party nga UNEGA. Inibisan pa nga nagabiya sa ila ang duwa ka miyembro nga alkalde sa sorsang probinsya ka nagsaylo sa piyak nga partido nga amo ang kon grupo nga amo ang Love Negros. Suro kay Escalante nagaligad nga Biyernes nagatelepon ang mga miyembro kang opisyal sa ila sa nga partido sa Soransang Talisay kagaraman ang presidensya ni Ana Governor Alfredo Marañon Jr.
kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nga amo nag-serve bilang chairman kag presidente sang ila sini nga grupo. Sa sining sinapol wala magtambong ang duwa ka mga alkalde nga ginasiling nga napatihan nga nagbiya kag nagsaylo na sa iban nga grupo. Dugang pa ni Escalante ginamunuman ni Marañon nga sa ulihe mayara gid sang magabulos iya bilang chairman bangod hindi na siya aktibo sa politika. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Nakabakal na kamuhabon, puro-puro hindi makahalit sa panit hamon, wala sa ginsimpon nga kimikal habon, 100% natural, amo ini ang Santon Plus Herba nga habon, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spot. Santon Plus Herba nga habon, epektibo nga habon sa pagpaputi sa panit, ilok, tuhod, kag, siko. Santon Plus Herbal Soap, Healthy Beauty, affordable pa ang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kod Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula 37-5. Una nga bula resulta 37 kag 5. Second draw ikadua nga bula 2-15. Ikadua nga bula resulta 2 kag 15. Third draw ikatatlo nga bula 14-2. Ikatatlo nga bula resulta 14 kag 2. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian na mundi. Las 5:11. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa aton mga kauturan, naga-problema bala sa gihapon, bisan paano, nubo ang baklanay sa ngumay. Abe, gamit kabo unique complete fertilizer, kay pinasahi ini nga abono, may nitrogen ini para patambok, phosphorus para pagipi, kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sa 2 kasako sang unique complete ka isa ka urea kada ektarya, gipi garantisado, kadugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo sang 3 ka unique complete ka isa ka sulpato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi resulta sini. Dako ang produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa Nyusuki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Diri kita
masobra 50% ginubo sang kaso sa aksidente kag insidente sa selebrasyon sang Dinagsa Festival sa siyudad sang Cadiz suno sa kapulisan. Si Aksyon Eden Aboso may report. Aksyon Eden. May nga Action Fred, masobra 50% ikumparar nagligan nga tuig ang ginubo sa mga insidente kag aksidente nga nagluntad sa syudad ng Cadiz samtang nagapatigayan sang Dinagsa Festival. Sina si Lieutenant Colonel Robert Mansueto, head ng Cadiz PNP, nangin madinalag-on ang Dinagsa 2020 bangod wala sang major incident nga nagluntad. Dugang pa naghagan-hagan ang trapiko bangod sa bag-o nga mga plano sa rota nga ilang nga ginpatungan. Nagpasalamat man si Mansueto kay Provincial Director Colonel Romeo Valero nga naaprubahan ang gipangabay sini nga dugang nga puwersa sang kapulisan bangod nga dako ang nabulig sa mga ini sa pagpabilin sang katawhayan sa piyesta. Ginpalayag man ni Mansueto nga ginatinguan naman sa karon sang lokal nga panguluhan sa syudad nga maresolba ang kaso angot sa nag-viral nga mga pictures sa social media kundi may mga placards nga may ginastos nga tinaga ang ginbayaw sa sila ka mga bisita. Nagapati si Mansueto nga dapat magpasar ang mga opisyal sang ordinansa nga nagadumili na sa pagdala, pagpost o kung pagbayaw sa mga placards agud malikawan nga maliwat ang kaangay nga issue. Balita halin sa NOCPO ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. O kape-kape na kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Namin ni kayo kalamay, natural sweetener para sa may mga diabetes. Ang Dr. Alfred's Green Coffee pwede gid sa mga tigulang ginikanan subong sa mga kabataan. Nagabulig ini paalerto sa lawas kag paminsaron, gapangapi na kamo, healthy pa kamo. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, gintun-an gid ini sa Amerika sa mga sayantipiko. Nadiskubrihan nga kon berde pang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee, hinimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay may ara kita utod na 3 adlaw hindi kaisar, delikado inakayo. Kape-kape lang kamo, Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot lang kamo, mangin best friend yun na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orwe, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Resulta sang luto pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na, Santon Plus Herbal Oil, balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sang madamo nga herba. Ining panahon bala, nga kulokambyo, purti kainit, gulpi lang magsugnaw, delikado ini. Labi na gid ang aton mga may edad-edad na, gapalanakit ng kalutalutahan, kinanglan ninyo ang epektibong inugbanyos. Amo ini siya ang Santon Plus Herbal Oil. Nami ini siya sa palanuhot sa tugnaw, sakit yan, sakit puson, butod dyan sa kabataan. Epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sa pagkinanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot 29 milyones, 29 million. Kombinasyon in any order, 15, 21, 55, 9, 30, 53. Resulta sang 655, 15, 21, 55, 9, 30, kag 53. Sa ilo kita, 645 ang jackpot, 17 milyones, 17 million. Kombinasyon in any order, 24, 9, 31, 11, 45, 32. Resulta sang 645, 24, 9, 31, 11, 45 kag 32. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Puwerte, no? Ang naghatag sa pasidungog pagkilala kag kasubo sa kamatayon ni Kobe Bryant. Linibo-libo sa bilog nga kalibutan. Puwerte, no? Ang ila bala nga kasubo bangod sining kilala nga basketballista. Isa sang kilala nga basketballista sa bilog nga kalibutan. Atong subo sa iya kamatayon, no? Nakras sa iya kagalingon nga helicopter, upod ang 8 sila tanan, lakip ang iya anak nga babae. Di subong sa bilog nga kalibutan, ang Los Angeles subong puwerte man, linibo-libo man ang nagpangabuyo kag nagupod sa kalisod sang pamilya ni Kobe Bryant. Puwerte ini ang tanan-tanan nga mga artista, tanan-tanan nga mga kaabyanan sa bilog nga kalibutan, nagakasubo gid sa kamatayon ni Kobe, isa sang pinakabantog nga basketballista sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Santon Plus Herbal Capsule. Ini balang nagatubo nga mga bukol-bukol sa lawas ninyo, ini mga goiter, bukol sa baga, tumor, kag iban pa, nga sang una ginapaoperahan ina. Subong ya, ginatugnaw na lang, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Kay manti kung operahan mo, may agi, may pilas, may pinalian, pero wala man diferensya.
Pero subong niya mas maayo na gid nga tunawon na lang ang mga bukol nga nagatubo sa inyo sini kalawasan paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule ikombinar nyo sa Mighty C 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Dire kita, balita naton sa City Hall, Councilor Lopez ginpasiguro nga magabulig sa pagpangita sang satellite nga opisina sang LTFRB. Balita City Hall. Detalye sini, upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Nagpasiguro si Bacolod City Councilor Carl Lopez nga magabulig ini sa pagpangita action Fred sang lugar para paamtangan sang satellite office sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board of the LTFRB sa syudad sang Bacolod. Kung madamdaman action Fred, una sa tawagin palayag ni LTFRB Regional Director Richard Espanya nga nagsilang ila tratapan sa may barangay Mansilingan sang 2019. Bangod duyag nila sang lugar nga mas accessible sa tawo. Sa interview sa Action Radio, ginapahayag ni Lopez nga iya iga-follow up kay Osmeña ang ini nga plano sa tuyo nga hindi na mabudayan ang mga drivers ug operators sa pagproseso sang ila sini mga dokumento dito sa mga syudad sang Iloilo. Sa karon Action Fred, ang mga gamit ng LTFRB nga ginkuha sa barangay Mansilingan ang temporaryo ang ginbutang sa Bacolod Base Center. Ginpahayag man ni Lopez nga iya na nasugilanon si Mayor Evelio Leonadia nga nagapangabay nga magpahamtang sang kapina duha ka mga job order para sa satellite office sang LTFRB sa Bacolod. Iya nga mga office equipment in temporary store na sa base center. Okay. Ang ganton subong gapabulig siya sa akon pangita sang site. Masugod pagidya sila. Buligan ko lang sila pangita sang lugar. Nabatian si City Councilor Carl Lopez. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bangod madamo ini sang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. May TC ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Amo ni siya nagatipan sa aton mata nga hindi manginharapon, hindi magkarap-karap ang aton panulok, hindi kita dali-dali malatnan sang katarata kag glaucoma. Gamit kita Mighty C ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Nagatipan, nagahatag proteksyon sa aton mata. Hindi magkalipat para sa maayong panulukan. Mighty C ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Mas mabakod pagid kung ang Mighty C ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kay wala ni gabulag ang duha, gaupod pirmi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Ining coronavirus nga ni, hamak mo, may pila na kabulutuan dito sa Hong Kong kag iba nga lugar, ginpasira na. Wala na ginapakadto sa ginikanan ng kabataan kay puwerte kadelikado sining kagaw nga madali lang maglapta. So, halong-halong. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:36. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na, diri kita. Grupo sang pangabudlay labor group sa Bacolod kag Negros Occidental nakit-an man ang madamo og gihapon nga nagaantos sang pigado nga sitwasyon. Detalye sini upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-action na Fred nakit-an man sa mga labor groups diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga madamo sa gihapon sa nagasufrer sang pigado nga sitwasyon. Sulod diri kay Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang gawa o General Alliance of Workers Association diri sa Negros. Ang survey nga 54% sang fourth quarter 2019 nagapamatuod gimay na bangod sa nagadugang saka sa presyo sang balaklon, ang tax ang ginakuha sang gobyerno halin sa tawo, ang VAT kag iban pa. Dugang pa diri ni Sancho, ina may kamatuoran ginman kay makit-an man sa sitwasyon sang mga pumuloyo action Freda. Base sa survey kagin pagwa iya, nakit-an diri nga nagsaka sang 12 puntos gid. Halin sa 42 nagligan nga September 3rd quarter, naglabot ini sa 54% sa mga Pinoy nga naghambal ini sila ang pigado sa siring nga sitwasyon. Surging of inflation, which of course would add to more poverty and would lead to more sector of society which are considered hungry o gutom. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa walita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Dire kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado ning tatlo ka mga persona matapos nakuhaan sa 5 ka gramos ang ginasuspitsuhan shabu sa buy-bust operation kagabi sang mga kapulisan sa barangay Vista Alegre diri sa syudad sang Bacolod. Ning suspect rin kilala kay Roberto Cirilo alias Bongbong, 39 anyos, nagapuyo ni siya Action Fred sa Zone 3 Progreso Barangay Vista Alegre sa diin amo ni siya ang subject no sang bypass operation kag ginakabig man sang mga kapulisan bilang street level target. Nauna dakpan man ang iya sininga parokyano nga sanday Claude Demerin, 29 anyos, kag ining si John Ray Papon, 29 anyos, lunsay nagapuyo sa Bonifacio Extension, Barangay Robles, sa Banwasang La Castellana. Nausunod din kay Police Major Carmelo Normal, ang hepe mismo sa Police Station number 7. Na tigayon nga nadakpan ining tatlo ka mga persona paagi man sa bypass operation sa idalom naman sang Police Station number 2 nga pamunuan mismo ni Police Major Sherlock Gabana. Sa diin na recover diri ang 5 ka plastic sachets ang ginasuspetsohan siya na lakip na Action Fred ining bypass item nga may ginabuluban ta balang street value 40,000 ka pesos. Karon ining na-recover man diri ang pila ka mga drug paraphernalia kag ang ining tatlo ang Action Fred no kanday Demerin, Papon kag ining si Cirillo ang priso karon sa custodial facility sa station number 7. Sa dugang pagidnaton nga balita sa police station number 6 physical injury ang gina-record ni J.R. Isayo, 24 anyos, nagapuyo ni siya sa Villa Socorro, barangay Takuling, diri sa syudad sa Bacolod, ang nagpa-record against diri kay Edward Congo, nagapuyo man sa Purok Kabukiran, barangay Takuling. Sa aligasyon sa tag-reklamo, samtang nag-inom ni siya Action Fred sa soft drinks. Hinali na lang ni siya sa ginpalapitan ni Edward Congo kay ginsukot ni siya Action Fred sa iya sininga utang. Galing nagpamalibad, hinali na lang ginsumbag sining ni Edward Congo kag nagpalayo.
o nagpalagyo rather sa wala may baluan nga direksyon. Sa station number 1, dismayado man ining 53 anyos nga ginang naging kilala kay Lourdes Loreno. Nagapuyo ni siya sa Mountain View, Barangay Mandalagan diri sa siyudad sa Bacolod. Sa diin sa likasyon man sa tagreklamo, na dismaya ni siya kaya nakuha ano ko naging kawatan ni siya sang wala makilala nga tagpangawat samtang sakay sa salakyan di pasahe nga ang biyahe Mandalagan Libertad. Pero pag-abot Action Fred sa dalan Rizal Gatuslao Barangay 12, na-discoveryhan sini nga ang iya sining bag Action Fred ang gin-slash kagatigayon nga nakuha ang iya sining wallet nga may unod importante nga mga dokumento kag may kwarta na subong man nakuha pagyapon o kung nakuha gid sang mga suspect ang ining iya sining cellular phone. Nagapati man ang ining tagreklamo kay may mga tupad ni siya sa both sides sa kilid sang iya sa kilid sang salakyan nga amo mismo ang nagkuha sa iya sini nga importante nga pagkabutang wallet kag cellular phone. Amli siya na Fred balita sa pulis. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon naman Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Ining tuig 2020, basi ikaw ang masunod nga mangin milyonaryo. Budlay pangitaon isa ka milyon, budlay gali pangitaon ng piso lang dalan, sak milyon pa. Pero ini kung mag-intra ka sa ECS Milyones 2020, piho, may isa ka milyon kung palaron ikaw. Abe, pasakop sa amon promo. Ang himuon mo kahapos gid lang isulat mo ngalan mo sa isa ka batidlo nga papel, kompleto nga ngalan, edad mo, address mo, contact number kung may ara, pirmahan mo. Ang imo gin pirmahan nga papel nga tinlo isulod mo sa envelope bala, na sobre nga long size nga puti da. Pagkatapos butangan mo sa likod sang title sang promo, ECS Milyones 2020. Pagkatapos ibutang mo man da ang gingamit mo nga proof of purchase. Pagkatapos ipadala mo sa tanan nga waragwagad sang imbisi para mapos dire sa Aksyon Radio. Na dako tsansa mo gid nga magmilyonaryo. Ano ang mga proof of purchase mo? Unique toothpaste, 4 ka sachet sang Unique 10 ml or isa ka box sang Unique 50 ml, 100 ml kag 150 ml. Pride detergent, 2 ka sachet sang Pride powder, 40 grams or isa ka pouch sang Pride powder, 500 grams, 1,000 grams or 2,000 grams o isa ka wrapper sang Pride bar, 400 grams or 2 ka wrapper sang Pride bar, 100 grams. Pwede man ang Star Wax Floor Wax, isa ka box sang Star Wax, 90 grams or 180 grams. Shield bath soap, pwede man isa ka wrapper sang Shield, 60 grams or isa ka box sang Shield, 90 grams or 120 grams. Smart dishwashing, pwede man 2 ka sachet sang Smart Liquid 50 ml or isa ka pouch sang Smart Liquid 200 ml or 1 label wrapper sang Smart Paste 200 grams or 400 grams. White Rose Kojic Whitening Soap, isa ka box sang White Rose, 60 grams or 120 grams. Apos-apos lang ihulog ang inyo pasakop. Now na, masugod na kita sa Pebrero 27. Karon nga adlaw, day naton ang una nga draw, Pebrero 8. Hasta pa ni sa bulan sang Mayo. Padala na. Tag sa kasimana may 3 katagdaog, tag 1,500. Pasakop na. Pag-abot sang grand draw, base ikaw ang masunod nga milyonaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,